Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tub alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Caps on Air nga magadulong sang balita, impormasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps diri sa Radyo Gyon 106.7 FM. Ilonggo Caps on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Caps on Air! Ilonggo Caps on Air! Good morning, Iloilo. Welcome na sa aton nga ika-14 episode diri sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Diri sa Radyo Ugyon Santa Barbara. Radyo Ugyon DYS 106.7 FM. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, po ninyo sa subong nga aga ang inyong mga ilokap. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Kagaw ko naman ang inyong nga Ilonggo Cap, Police Major Rolando Aranyo. Sakit ko man namin nga aga sa aton tanan, no? Pitsano na kita subong, no? Kadasig lang sang inadlaw, 26 na or ika 26 day na kita sang Setyembre 2023. Sa hindi partner madugay, no? Ano na kita, lapak na kita sa bulan sang Oktobre. Yes, no, kag ika-14 na naton episode diri sir sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air diri sa Radyo Ugyon, to kadasig lang kasano lang Yes, kita no? Duay lang gid mabalaan. Kag sa subong adlaw no kanami sa aton sining tiempo kag siyempre tindaman subong sa banwasang Santa Barbara. Happy Market Day gid no sa tanan-tanan nga mga Santa Barbaranhon. But before now, mag-umpisa kita partner, gusto gid nato na ipasalamatan, no, ang aton sining pinalangga sining alkalde diri sa banwasang Santa Barbara, si Mayor Doc Dennis Superficial, no, sa paghatag gid sang opportunity sa ato, no, sa Iloilo Police Provincial Office through Ilonggo Caps on Air nga makapalabot kita sang impormasyon sa aton sining pumuluyo. Ini natigahan gid tungod sa buligman, no, sa aton diri nga station manager, no, si Ogyon Boboy Socaldeto. Sir Boboy, salamat gid. Yes, kag sa tanan sining management staff no sang Radyo Ugyon, thank you so much gid. O kun man aton sa technical sa subong aga si Sir Ugyon si Genesis Dimi Hilio, no? Thank you so much for assisting us. And of course, kinapasalamatan man naton si Ma'am Soyla Cordero, no, kagang tanan-tanan sini nga katapo sang Radyo Ugyon nga nagabuligid sa aton sini nga programa. Yes, no, kag sa subong adlaw no September 26 nagainga post ng inadlaw no sa bulan sang Setyembre apang inyo sini nga Ilonggo no medyo masako-sako sa mga series of activities naton sa gihapon. Ilang binagay na may mga nakaschedules kita nga mga activities. Kag subong man sa mga topiko naton sa subong aga, siyempre no ang weekly operational accomplishment sang inyong mga Ilonggo Caps. Kag subong man ang kamusta nato no ang Pavia Municipal Police Station sa ila sining accomplishment sa subong or sang nagligad sining inadlaw. Sa hindi madugay partner, no, mabatian naton ang update, no, regarding dito sa natigayon naman nila sining na-operate through by bus operation dira sa banwasang Pavia. Kag of course, no, ang isa naman ka na dakpan dira nga gun ban violators naton. So sa hindi sini madugay makaupod naton dira ang aton sini nga public information officer nagikan dira sa Pavia Municipal Police Station. But before that, partner, no, ginatamyaw gid naton sang mayadayad gid nga aga kag pagpamati ang aton sini nga provincial director, no, si Police Colonel Ronaldo P. Palomo upod ang iya sini nga better half, no, ang aton nga First Lady dira sa
sa Iloilo Police Provincial Office si Ma'am Lynn Grace Galas Palomo. Kag upod man ang aton dira nga katapo sang command group no sa aton nga IPPO, especially no sa aton dira nga DPDA kay Police Lieutenant Colonel Early Gabinete, kag sa aton nga DPDO kay Police Lieutenant Colonel Romar Perhil, kag sa tanan-tanan naton nga mga provincial staff, kag sa tanan naton dira nga mga colleagues no sa IPPO, kag sa tanan naton nga mga unit commanders sa nagkalain-lain sini nga mga kabanwanan, sa tanan-tanan nga mga Ilonggo Caps no med-ayad gid nga pagpamati sa inyo nga tanan. Another topic naton bagay sa subong nga aga no, aton man sining istoryahan ang aton sining activity diri sa probinsya sa Iloilo, ang aton sining Bidator di Iloilo. Yes no, kag ginatabihan man naton partner ang aton sining Regional Director si Police Brigadier General Sidney N. Villaflor. Kag ang aton dira tanan nga katapo sang command group sang Police Regional Office 6 no sa aton DRDA kay Police Brigadier General Archibald Macala, sa aton sini nga DRDO no kay Police Colonel Jores Cantoria, kag sa aton dira nga CRS kay Police Colonel Alexander Mariano, kag sa tanan nga katapos ang regional staff kag mga kaupod naton dira sa Police Regional Office 6, kag sa tanan naton nga mga upod no sa uniform service med-ayad gid nga aga from the AFP, BAP, BJMP, PCG no, kag of course sa aton subong nga partner from Commission on Election, sa mga kaupod naton nga mga government employee, sa tanan naton nga mga pumuluyo nga nagapamati subong med-ayad gid nga aga sa inyo nga tanan. Sa subong man sini nga semana no giselebrar ang Family Week no nga nagumpisa na kahapon nga adlaw. Kadungan sa sinasir no nga importansya no kumbaga kinatagaan gid importansya ang pamilya no which is nga na-consider naton sini nga basic unit sa aton sini nga komunidad. Yes no, tamang-tama gini ang pagselebrar man naton sa Family Week no sa subong nga tuig. By the way gina-celebrate kili ini Erwin no every last week of September. Yes. No? Kag nami kini sa gapakita lang ini nga ginagaan gid sa aton sini nga gobyerno sang importansya ang aton nga pamilya no kay kun lang taon naton bala partner no ang contribution sang pamilya sa aton sini nga like sa aton sini nga peace and order sa dugid kadako no kay kun lang taon naton ang mga problema naton sa syudad, kung lang taon naton ang ginahalinan gid ara mismo sa pamilya man. No, that is why nga no ang aton nga pamilya gina-recognize gid ang contribution sang tagsa ka pamilya nga Pilipino sa aton nga nation building. Yes. Una na dira no ang pag-emphasize gino sa first una sining adlaw sa Family Week or Lunes no nga dapat dulungan nga pagpanyapon no ang magpamilya. Which is ang una daw isa lang ni kadlaw hinata ganin no pero nagli nga Family Week na kaysa una pagkabalo ko Family Day lang. Pero sa buong kali is Family Week na no which is nga kanami no nga gitagaan gid importansya sa aton sini nga gobyerno ang pamilya no nga dapat maglulupod ay labi na gid sa pagkaon or pagpanyapon. Kag ang pinaka-importante na ding essence nga makuha naton tani no dapat sa tanan nga mga Pilipino no ang pagselebrar naton sa ginatawag nga Family Week hindi lang sa sulod sang isa ka semana, dapat selebrahon naton ini whole year round kay nga tama ka importante nga mangin maayo ang pundasyon sa aton nga pamilya kay again sa nasiling ko na ang pamilya is kung anong may ara kita subong, this is the reflection o kung anong may ara kita subong nga sa aton nga sosyudad no reflection ini kung ano in general ang nga klase ka pundasyon ng pamilya may ara ang mga Pilipino. Kag dira ginasugod no ang tanan-tanan sa pagculture sa pag-mold sa mga kabataan sa ila sinitag sa tagsa ka mga panimalay no sa mo na kay importante ang role man sa mga ginikanan nga padako naton sang maayo aton sining mga kabataan kag sugodan naton ang pagdisiplina kag pagtudlo no sang maayo dira mismo sa sulod sang panimalay agod nga madala no sa mga kabataan kag makabulig man sa aton sining komunidad. Yes no, particularly partner no sa values formation
niya ginatawag. This is the critical rules ang isa ka ginikanan no nga dapat tudluan gid naton sang maayo nga pamatasan ang kabataan. Kay kung maayo kag mayad ang aton nga pagpadako, natudluan naton sa maayo nga pamatasan, natudluan naton sa maayo sini nga mga gawi, no dal-on na nila ini hasta nga magdako. Kag kung ano man ang ginapakita nila sa ila sinino sa sagwa sang inyo tagsa ka panimalay, amo ini ang reflection man kung paano naton man ginpadako kagingiyahan no ang aton tagsa ka mga kabataan. So that is the foundation or pinaka importante nga rulyo sa aton sini nga tagsa ka pamilya. Yes. Good morning gid sa aton sini nga Municipal Mayor sa kay Doc Superficial. Good morning gid. Kag sa aton sini nga mga live viewers no sa subong nga aga. Thank you so much sa inyo sini nga pagtutok no sa aton sini nga programa kada Martes no alas 10 Oktubre alas 11 kita sa aga. Diri sa Radyo Ogyon DYIS 106.7 FM. Kasamtanan ka lang tawag mo sa atong nga programa, pagiri ka mo ka kuha dira sang tasa no kag maginom-inom sa inyo sining mga kape dira samtang nagapamati ko man diri sa mga topiko kag mga aktibidades sang inyo nga Milo Cups diri sa probinsya sang Iloilo. Yes, partner. By the way, ginatamyaw gid naton ang Public Safety Basic Recruit Course, no? Class 98 sa ila sining silver anniversary. Yes, no? advance happy anniversary gali sir, no? Pila na lang kadlaw to 3 days na lang. Yes, no? Actually, ang Class 98 may 5 ini ka class, no? Okay. Kag tatlo man ini ka nagkalain na mga schedule sang OT king actually partner, no? Ang una sining batch, ang class 1 and 2 actually nag-umpisa or nakaano na sila, no? Naka silver anniversary na. Kay last September 16 ang una nga batch nga nag-take out, then ginsundan ini sang class 3 and 4 nga nag-take out no sa palabuton sini nga 25th no sa October 1 kag ang class 5 sa October 16 no. So, but nangin sulit ini nga class no even nga lain-lain ang schedule ang date sang ilang nga OT-king. So sulit 98. Yes. That is why sa tanan nga mga classmate no sa PSBRC class 98 ginatamyaw ko gid ang tagsa-tagsa sang happy anniversary. No magkinit-anay kita this coming September 29 sa ating 25th celebration. Happy 25th anniversary no sa class 98. Kaga happy or belated happy anniversary man no sa class mandirigma no celebrar man sang nagligan sini nga adlaw kag sa tanan naton sing mga classmate diri sa probinsya sang Iloilo sa class mandirigma no 2015 happy anniversary man. Happy anniversary Erwin no kag sa tanan ninyong classmates. Yes, thank you so much sir. Kag another pagid no mga activities pagid no or may mga scheduled activities ang inyo sining Milo Cups no diri sa probinsya sang Iloilo sa buong bulan sang September no kag sa masunod sining mga binulan masako-sako sa gihapon ang inyo sining mga kapulisan. Kag at this moment siguro sir aton sining unahon no ang Pavia Municipal Police Station sa ila sining mga accomplishment no na labi na gid sang tilikdan sining adlaw. Mayara sila sining accomplishment sa intensified campaign naton against illegal drugs. Subok man pag-implement naton no sang election gun ban no. Mayara man sila sining accomplishment sa mga isa ka persona ang ila sining na-friend sa pag-violate no sa aton sining election gun ban. By the way, speaking of violations ini sa election gun ban naton, halin sa pag-umpisa naton partner no sang August 28 until yesterday no may ara na kita natigayon sining 13 ka mga violators nga na-apprehend no in line sini sa ginapatuman naton nga election gun ban. Kag may isa pa gid nga dugang no bali 14 na tanan diri sa probinsya sang Iloilo kay sang gintalikdan sini nga nga sinimana ang aton dira nga regional mobile force battalion sa naka-base sa Banwa sang Haniway nakatigayon man sini nga makadakop no sang isa man ka gun ban violators during the conduct sang ginapatigayon nila nga checkpoints. So all in
in all, may ara kita sa 14 tanan ka mga gun ban violators diri sa probinsya sang Iloilo. Kaga we're hoping no and praying nga hindi na tani madugangan no ining mga mga violators naton kay pila na lang kay nadlaw no kag eleksyon na tani no nga hindi na madugangan mga ano naton nga gina always makita no nagka-campaign sa aton sining mga pumuluyo diri sa probinsya sang Iloilo para sa kalinungan kagatawayan sang sining palaboto naton nga barangay and sangguniang kabataan eleksyon. Yes, no, take note no sa aton sini nga mga pumuluyo nga ang penalty sang madakpan diri sa aton nga ganban nga or comilik ganban no may imprisonment ini nga hindi magdubo sa isa ka tuig tub ano hindi magsubra 6 ka tuig no kag ang ginkalay na di partner kay kung found guilty ikaw ginisintensyahan ikaw sa aton sining husgado no wala sang provision ini ang imong impose nga penalty so meaning serbisyuan mo gid dinhi sa sulod sang prisuan aside from that no may ara pa sang perpetual disqualification sa pagbuto kag pag-hold no in any public office. Yes. So aton sining oras alas 10:39 na sa aga. At this moment no sir magapo nato ng aton sining public information officer. Dira sa Banwa sang Pavia o kana Pavia Municipal Police Station. Sa subong aga kayo po naton sa subong aga si Police Executive Master Sergeant Ruth Laudato. Ma'am, good morning. Yes, Police Corporal Erwin Magarso and Police Major Rolando Aranio, sir. Good morning, mayong aga sa tanan natong nagpalamatik ang viewers sa Facebook Live sang Kape kag Balita. Ma'am Ruth, good morning kag salamat gid no sa tiningon nga ginhatag nimo subong sa aton diri nga programa no sa Ilonggo Caps on Air. So by the way ma'am no ano bala ma'am ang detalye dira sa inyo na tigayon sini nga nadakpa naman nga bag-o naman nga violator sa aton ginapatuman nga Comelec gun ban? Yes sir, no. Ininadakpan naton sang Sunday, sang gabi, mga 10:20 p.m. sang September 24, 2023, sir. And ang aton suspect diri or natabo ini sa isa ka barangay diri sa Pavia, Iloilo, sir. Yes, no, bali ano ang sitwasyon nga ang nadakpan ini sa aton sining mga kapulisan dira sa Pavia? Anong balang ginbuhat diri siyang aton nining gun ban violator? Yes sir, no. Ang ginhalinan sini ang aton Chief of Police diri sa Pavia, Police Major Daji de Lima, may nag-inform sa iya no ang security guard sang Deca Homes nga may dito may mga commotion dito or may mga nag-iinaway dito sa nasambit nga lugar no. And in line sina nagresponde ang aton mga kapulisan sa commotion nga natabo dito, sir. And ang sa pagresponde nila dito na nga naagtanta nila nga hambal naton daw nga wild no crisis daw nakainom na ni gawa ang aton nga suspect and dito na nakita sa mga responding police officers naton ang armasing nga, sir. By the way, ma'am, nasugid niya bala ang rason nga may ara siya nga ginahuktan sining armas lutang? Ila man siya naghambalin, sir, no? Kung nga may dala siya. Pero I think ang ginhalinan dito to, kung nga daw medyo kapangisog siya, nga daw nakainom, nakapangisog sa nagapanghangkat sa away. Tungod nga isa siguro sa ginhalinan man kay may dala man siya sa karma, sir. No? Dala niya nga daan, kanti siya nagkanto sa ilimnan, upod man sa mga grupo niya, sir. By the way, ma'am, no, may mga previous record balay ng aton dira nga nadakpan nga tinuga? So far, sir, waay pa man, waay siya sang monitor naton diri nga mga previous nga record diri sa Pavia Police Station. Kag by the way, ma'am, mga ining suspitsado sa subong is detained pa sa gyapon dira sa aton sining custodial facility dira sa Banwa sang Pavia subong, ma'am.
Yes, we know. Detain siya sa gihapon diri na-file naton ang violations ng Comelec gun ban, ang Comelec Resolution number 10918 or Comelec gun ban, and violations ang Republic Act 10591 or illegal possession of firearms iya kahapon sang hapon, no? So na-impress ini siya and na-file natin sa kaso sa Provincial Prosecutor's Office. Yes, ma'am, no, before kita mamagadto sa sunod naton nga topiko, ano ang imo mensahe sa tanan nga mga pumulyo dira sa banwasang Pabia, no, in line diri sa ginapatuman naton nga Comelec gun ban, kay I know nga ang Pabia ang may pinakataas subong number of apprehension, no, kung ang violation sini sa Comelec gun ban ang aton sini nga pagaistoryahan. Yes, sir. Ma'am, ini message sa tanan naton sini nga mga pumuluyo dira, no? Before kita magadto sa next naton nga topic. In line diri sa ginapatuman naton nga Comelec gun ban, kaya ino Pabia ang may pinakataas nga Yes, sir. By the way, Sir Dadji, yes, sir, no? medyo mahina nga aton sini nga audio, pwede naton ma-improve jutay. Oo. Ano lang siguro natin, sir, hindi natin pag i-loudspeak siguro agad nga hindi mag ano aton sini nga signal. Yes, no. By the way, we're glad nga upod naton subong sa aton nga linya ang mismo Chief of Police sang Pabia Municipal Police Station, no, si Police Major Dadji De Lima. Sir Dadji, kumusta nga aton nga audio? Yes, no, may mga problema kita technically, no, sa aton sining communication sa aton sining Pabia Municipal Police Station. Okay, batiyo na kita, ma'am. Batiyo na, sir. Okay. Sige, ma'am, ang mensahe na lang naton sa aton sining mga pumuluyo, ma'am, regarding sa sining ginapatuman naton sining or pag-implementar naton sa Comelec gun ban sa banwasang Pabia, ma'am. Yes, sir, no, and Win, sa kampanya kita gihapon, ginapabalo nato ng pumuluyo nato, especially diri sa Pabia, and not only in Pabia, no, and sa kabilugan, nga kita subong sa election period naton, and nag-implement kita, kami sa Pabia Police Station, Municipal Police Station, sa pagpanguna sa ngamon nga Chief of Police, Police Major Dadji De Lima, naga-strictly implement kid, no, kakada kita sa mga civil activities and response sa tanan ng mga calls ang kumuluyo naton sa Pabia para nga dakop naton ang violators ng gun ban, no, especially ang mga kadalasang firearms naton and sa mga violators naton sa Comelec gun ban naton. Yes, ma'am, no. Thank you very much, kid. By the way, ma'am, no, kadto kita sa sunod naton nga topiko. Kinabaluan naton nga ang banwasang or ang Pabia Municipal Police Station may ginpatuman nga mo dira nga bypass operation sa gintalikdan sini nga Domingo. Uwi min no, ma'am, kung anong detalye sang aton sini nga ginpatuman nga operation dira. Yes, sir, no. Ini natabo sang hapon sang Sunday man, mga 2:35 PM. Ini nga operation, sir, is a joint operation, no, sang upod sa PDEA naton, which is the lead unit sang pagkandak sang bypass operation naton. So bali, ma'am, ano niyang background sang aton dira nga subject sa bypass operation? Yes, sir, no. In fact, ang aton nga subjects ang ginkandak nga bypass operation supposed to be isa ni siya sa mga na-identified na sang Pabia Municipal Police Station, and in fact ang isa diri is next target na tani naton, and medyo na ano nang kita and nakakandak na kita sang several times, no, nakakandak kita sang test buy sa sining tao, and on next na naton, and ang other niya nga duha ka upod is unmonitored naman naton, sir, no. So ang tatlo nga ni is already ara man sa list naton sa Pabia Municipal Police Station. So buta malon, ma, may follow-up nga operation pa nga pagay-patuman ang Pabia Municipal Police Station. Yes, sir, no. Through sa ila and sa iban pa i-identify naton ang iban continuous kita sa aton nga pag-identify sang mga ini nga personality, sir, no, nga naga-engage sa pagbaligya sang drugs naton.
By the way, ma'am, mga doon ni kadamo ang amount nga na-recover ninyo sa aton dira nga subject? Yes sir, no, may ari kita diri nga listahan sa mga recoveries naton, 500 nga bypass money, 150 pesos nga extra money, may cellular, isa ka unit kita, mga cellular phone nga na-recover, may 6 pieces nga disposable lighter, 1 piece nga folded aluminum foil with the residue sang suspected shabu nato, no, and 1 roll sang aluminum foil, 2 pieces sang scissor, and ang estimated nga weight nga illegal drugs nga approximately 20 grams nga na recover, estimated amount of 136,000 pesos sir ang recover naton sa iya, no. And also may 11 pieces agid sang heat sealed transparent plastic sachet containing sang white crystalline substance believed to be shabu, sir, no. And na ano naman naton sa laboratory naton for examination, sir. Yes, ma'am, no. Kung nataw natin, medyo dako ni kili ang volume droga nga na-recover ni sa aton dira nga subject. By the way, ano niyang iya nga classification, ma'am? Na-consider ni siya nga high value individual? Ano siya sir sa SL street level naton nga classification ang mga suspects naton. Okay. Finally, ma'am, no, anong atong nga mensahe dira sa mga pumuluyo sa banwasang pabiyag sa tanan man nga mga kautoran naton nga nagapamati subong sa aton sini nga programa? Yes, same sir, no. Ang pag-engage sa illegal nga drugs, especially ang mga kabataan naton, amo gid ang mga biktima subong nga makaguba sang wasdamlag or future nila, and ang any individual or personality nga mamonitor nila nga naga-engage sa pagbaligya, no, or nagagamit sang illegal nga drugs, pwede gid nila ma-report sir sa aton nga police station. Dira lang gid kita sa tubang sang plaza sang Pavia, malapit gid, and pwede gid sila katawag sa hotline naton if may mga fear sila mag-i-report, sir, no, is because hindi gid naton pag-tolerate ang pag-ibaligya sa sining illegal nga drugs sa aton nga, especially mga biktima sa aton nga mga kaupod yang mga kabataan. Yes, ma'am, no. Madamo gid nga salamat kay Police Executive Master Sergeant Ruth Talaban Laudato ng Public Information Officer sa Pabia Municipal Police Station. Congratulations, ma'am, no, sa team sa Pabia Municipal Police Station, no, nga pangunahan gida, no, sa aton nga Chief of Police, si Police Major Dadji Dilema. Yes sir, no. Malabo iya salamat, and may pahabol ang ako nga maupo diri. Shout out sa tanan nga taga Pavia Municipal Police Station, especially sa amon nga Chief of Police Police Major Dadji Bangod Dilima, sir. Mayong aga sa tanan. Yes, no, kag kumusta man dira, no, sa aton dira nga mga updanan sa Pabia Municipal Police Station. Kag upod man dira, no, ang aton dira nga mga abyan, no, especially ang aton dira nga Pabia Peacekeeping Force, no. Ang aton dira nga mga updanan from RPGBI, UKC, no, sa GLAC, sa Sambayanan Defense Force, ang aton dira nga mga updanan sa UKIPACO, sa GBI, sa RISCOM, kag sa aton dira nga mga abyan from MAPI, no, nga mo gid nang nagabulig dira sa Pabia Municipal Police Station para nga mapabilin nga mga linong kag matawhay ang aton dira nga banwa. Thank you so much, Ged. Once again, kay Ma'am Police Executive Master Sergeant Ruth Laudato, ang Public Information Officer, at the same time na ang Municipal Executive Senior Police Officer sa Pavia Municipal Police Station. Grabe, asod-asod ang mga operations sa Pabia Municipal Police Station, partner, no? Hindi lang gid sa Comelec Ganban, but of course, no, ginatutukan gid, gina-intensify gid, no, sa aton dira nga mga kaupdanan ang kampanya naton kontra sa illegal nga droga. Oo, kaya nga illegal nga droga is why gid sang manami nga no nga may dulot sa aton sining mapumuluyo ilan magid sa mga kabataan, makapaguba lang gid sang ila sining nga mga futuro, no, kag sila sining nga mga maayo nga plano tani, no, sang iya sili or sang ila sining nga mga ginikanan. And of course, no, ginapasalamatan man naton dira ang bulig, no, sa aton sini nga local government unit sa banwasang Pabia nga ginapangunahan gid, no, sa aton dira nga mayor si Mayor Luigi Goreseta, kag sa tanan-tanan nga katapo sang Sangguniang Bayan nga ginapangunahan gid, no, sa aton dira nga pinalangga man nga Vice Mayor si Vice Mayor Dibo Heroche.
Kaga siyempre no, ang ining operasyon no, hindi mangining successful without the support man sa aton sining mga pumuluyo nga may dako man nga kontribusyon no sa in every successful operation sa inyo sining mga Milo Caps diri sa probinsya sa Iloilo. By the way, partner, no, before kita magkuha sa aton sining linya dito sa aton nga project manager no sang Bidator de Iloilo, ginatamyaw ginaton dira ang taga Iloilo Central School nga naga-monitor gid subong sa aton sining nga programa. Kaya congratulate man naton in advance ang local government unit of Anilao. Kay subong actually partner, nagapatigayon sila sa Banaag Festival. No, nagbalik na ang face-to-face ini nga celebration sa Banaag Festival. So gina-invite nato no ang mga aton dira nga mga kasimanwa nga mag-witness gid no sa ginapatigayon nga Banaag Festival sang Banwa sang Anilao. I believe ang ila dira nga highlights do sa October 6 but nagumpisa nang ila sini nga celebration. Wow. So mga pilagwak si Mana gali no nga ni nga selebrasyon. Kag siyempre no basta sa selebrasyon gani dapat enjoy lang tanan no? Hindi na kita dapat nga mag pabida-bida dira or mag padayaw-dayaw no. Kaya aton nga mga kabanuan ni Miss mangin masadya no kung suportahan naton tanan ilabi na gid builogan naton ang kalinong kakatawhay sa aton sini nga mga okasyon no or mga festival nga giniwat sa aton sini nga mga kabanuhanan. Yes, tama gid na no kay hindi dapat kita nga malipat while nga naga-enjoy kita may mga ari kita nga ginapatuman nga mga security measures. Especially nga ari kita subong sa election period. Just like sa bagugid lang naton bala partner nga na ano no na interview si Ma'am Talaban dito nga may ara na dakpa naman nga violator sa ginapatuman naton nga Comelec gun ban. So yes. I hope nga sa maga-enjoy dira sa Banaag Festival no hindi likawan na nato nya magdala no sa mga armas, luthang, deadly weapon o kung mga replika dira para malikawan na nato nya maperwisyo pa kita kag no mapriso pa kita tungod sa pagbayular sa aton nga election gun ban. So this momento nag-standby naman sa aton siningali niya sir no sa mga aktibidades no sa inyong Milo Caps diri sa probinsya sa Iloilo. Pakiwato naton sining Bidator de Iloilo dira sa 1st District no sumabot sining Sabado, Setyembre 30, 2023. Sa subungaga ngayon kaupod naton ang project manager no sang sining Bidator de Iloilo. Ikan sa aton sining Provincial Community Affairs Development Unit. Lalo sa pagdumalahan no sa aton sining Chief Picado, Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalok. Kaya siyempre no sa leadership sa aton sining Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. At this moment may po naton sa subong oras ang project manager no sa aton sining Bidator de Iloilo Police Staff Sergeant Randy Lorino. Good morning. Good morning Kaugyon no, especially sa aton nga duha ka host nga si Kaugyon na Sir Aranyo kag si Sir Erwin. Mayong aga sa tanan, labi na nagapamati sa aton kag naga-live streaming sa aton yung social media. Yes, thank you so much gid kag welcome gid diri sa aton sining Milo Caps on air diri sa Radyo Ugyon DYS 106.7 FM. Sir? Sir Andy, good morning. Yes sir, good morning sir. Yes no, gusto nato mahibaluan Sir Andy. Ano bala ang palabuto naton sini or ano bala mga preparation naton sa aton sini nga ipagapatuman sini nga Bidator de Iloilo sa palabuton sini nga September 29 or September 30. September 30. Yes. Good morning liwat no. Sir, actually diri kami subong sa Igbaras for coordination meeting sa tanan nga mga first district nga COP kag mga personality para sa aton nga preparation sa September 30. So ginaistorya namon diri parte sa mga participants kag mga preparation. So ang amon lang gina-invite lang namon ang tanan nga motorcycles club or mga motorcycle enthusiast sa sa first district naton kang Iloilo kung gusto nila willing sila mag-join sa aton nga Bidator de Iloilo, kindly coordinate lang sila sa aton nga mga municipal police station diri sa first district para malista ang ilang pangalan kay namin kay kasadyan kay may ginaihatag kita nga sticker sa aton yung mga motorcycle
para mabalaan naton nya sila ay clean rider. So manami magambal kang clean rider, dang wala siya mga violation sa motor niya, kag para ma-identify man katon yung mga pulis nga ang mapatapikan naton sinikang sticker naton is mga clean rider. So kada magpa-register sila dito sa aton sa mga police station naton, dapat madala nila ang mga ORCR nila pa kag hindi sila open pipe nga motorcycle para wala kita violation nga makita sa aton ni karaban. So thank you so much. Kag by the way, no, may limit ni ang number of niya na sir ang Participants. Participants. Open pala ini si Randy, no, sa tanan nga gustong mag-join. Actually, kung gusto nila mag-join, open gate. Pero ang aton nga activity nga mo ni, first naton nga launching diri sa first district. So may ikadua pa kita nga launching sa second, third, kag fourth, kag fifth district. So kung halin sila sa mga amongin nila, wag ko nga district, pwede nila masubaybayan ang aton nga programa para sa ilang lugar. Yes, bali ang aton galit ni nga Bidator de Iloilo si Randy, paghiwato naman ini by district. Yes, sir. Sakto gid ka, sir. So meaning ang iban sini nga mga riders, pwede man nilang hulaton, no, dira sa ila sini nga distrito ang pag-ipatuman naman naton nga next nga mga segments ang Bidator de Iloilo. Yes, sir. Copy gid, sir. Sakto. By the way, no, ano bala ang mga iban pagid nga mga aktibidades, no, nga pag-obrahon during the Bidator de Iloilo? May ara kita, sir, ng registration alas 5 sa aga hasta alas 5:30. Pag abot ka alas 6, sir, ma-start na ang aton program diri sa Igbaras Cover Gym. Pagkatapos ng aton nga programa, ma-ride kita, sir, pakadto sa San Joaquin sa barangay Sirawagan for clean up drive nato na, sir, para ang aton nga mga riders manglimpyo kita dito sa coastal kag sa may iban nga bahin nga barangay, kay nabalitaan namon daw last year daw may duwa ata nga dengue cases dito, para makapanglimpyo kita dito, sir. So meaning may ara nga pag tigayunon dira nga clean up drive, no, pag abot sa Banwasang San Joaquin. Yes, sir. Amo na, sir. By the way, Sir Randy, ano bala ang mga obligasyon nga dapat sundon sa aton sini nga mga participants para nga mag-join sa aton nga paghiwaton nga Bidator de Iloilo? Sir, sakto gid, sir. May bamangkot mo, sir. Ang aton yung mga riders, dapat kompleto gid sila sa riding equipment, especially yung aton nga helmet, tapos yung mga yes, mga safety gear naton, sir. Para ang aton nga rides, safety kita, sir. Yes, no. Aside from that, no, kinanglan gid naton man nga maintindihan kay ito isa sa mga I know nga isa sa mga advokasya nga dapat diri nga ginadala naton sa aton diri nga programa, aside nga ginagamit naton ini sa kampanya naton kontra droga, kundi nga mangin dapat mangin compliant man kita or mangin responsible driver man kita. Yes, copy, sir. Sakto gana, sir. So lastly na lang, Sir Randy, no, aton sining nga panawagan or invitation sa mga pumuloy naton ay lawin gid may mga motor, no, nga mag-join sa sining activity naton sa Sabado. Priority naton siguro mga taga First District, no. Ang imo sining invitation na Sir Police Staff Sergeant Randy Lorino. Thank you, good, Sir Erwin. Sa liwat, no, nagapanawagan ako sa tanan nga riders club sa First District kag mga motorcycle enthusiast para sa aton nga activity sa mabot nga September 30, Sabado. Kung sino willing nga mag-entra sa aton nga programa ang Bidator de Iloilo, kag ang aton team is safe ride for drug-free and a cleaner Iloilo. Yes. So, kung tanan nga mga rider, motorcycle rider dire sa aton sa First District, kung willing ka mo, kindly coordinate lang kita sa aton ng mga malapit nga police station para sa pagparehistro. Yes, madamo gid nga salamat Police Staff Sergeant Randy Loreno.
Thank you so much Gino sa aton sining project manager no sa sining activity nato na diri sa ordira sa first district sa Iloilo. Ang bida tour de Iloilo no pagiwaton sa mabot sining Sabado no September 30, 2023. By the way, partner, no? Shout out ginaton ang aton subong nga mga live viewers, no? Si Sir Gerard Castor, no? Si Winnie Loquias. Good morning man kay Marvin Basilino, no? God bless Ilonggo Caps, no? Thank you so much again. Kay Sir Michael Obregon. Kay Sir Ray Binobo, no? Dira sa aton nga Pico Iloilo. Open man natin subong partner, no? Ang aton dira nga isa man ka kaupod sa Kabalikat team. No, dira sa Banwasang Pabia si Sir Herman Suluberes. Anong portion po dira si Ma'am Ruth Laudato. Thank you so much Gino sa inyo sining pagsubaybay no sa aton sining live program subong aga. Yes, no? Kay shout out man kay Sir Buni Tisag. Kay Ma'am Mary Ann Liba, no? Dira sa Kabatuan. And of course, no, ang akong classmate, ang Deputy Chief of Police sa Banwasang Miagao, si Ma'am Lunilin Velasco Talamelio. Yes, Si Randy Fernandez. Si Ma'am Marites Maduginog Lapati. Yes, good morning good. Nagsubong man sa kay Paano kang lilintian? Grabe nga mga ngalan sa social media. Thank you so much Gino sa pagsubaybay no sa aton sining programa kag bantayan nyo permi ano kada Martes no diri sa Radyo Gyo. Kag sa tanan dira no nga mga kaupod naton sa Office of Provincial Director nga naga-upod din subong sa aton nga programa. No, good morning gid sa tanan-tanan. Kag sa tanan nga mga Ilonggo Caps, no, nga naga-tune in subong, nagapamati subong sa aton nga programa. May nga aga gid. Mayara pa kita nga mga nabilin sir no nga mga topiko sir kung mayara pa kitang idugang no. Oo, kaya kadasig lang sa oras. Yes, no, before kita takop sa atong nga programa partner, no, gusto ko lang gid i-update man ang atong sini nga mga pumuluyo. Especially no regarding sa pag-surrender sang ginatudlo sining mastermind sa mga serye sang Oldapanay diri sa probinsya sang Iloilo, no, kay sang gitalikdan sining Sabado sang September 24 sa Buligman dira sa aton dira nga punong barangay, no, sa barangay Kapalis kag sa Buligman sang aton nga Iloilo provincial special operation group, no. Yes. Nagsurrender ini si alias Bunjo, no, sa Dumangas Municipal Police Station. Kagdungan man sa pag-surrender ya dito, actually yaman ni nga gintuad, no, ang mga kailabtanan niya sa mga huldapanay nga natabo, especially dira sa Banwasang Dumangas, sa Banwasang Barota kag diri sa Banwasang Kabatuan. No, sa information sa aton sining mga pumuluyo, no, kay sang gintalikdan sining Sabado, no, una ini nga nag-surrender ang iyan dira nga mga kaupdana no nga si alias Boyboy kag si alias Butch. Sa diin, no, sa ila sining extrajudicial confession niya gini-execute, gintudlo nila ini si alias Bunjo nga siya daw ang mastermind. No, siya ning naga-impluwensya sa ila nga magbuhat sa mga pagpanghuldap, especially no sa aton sini nga mga kauturan nga mga Indian national nga nagapatuman sini sang negosyo, especially ang lending business diri sa probinsya sang Iloilo. So maayo ini no nga development partner kay kung maobserbara naton ang mga holdapanay subong, no, nauntat. So isa lang bota malot, no, nga ang amoy ini nga mga persona, no, ang mga nag-surrender kay maayo man kay ginako nila ning ila sini nga mga kailabtanan, no. Nagapakita lang ini nga ang mga cases naton, mga insidente naton diri sa holdapanay na pangsolbar na naton. Kay identify na naton kung sinong nagabuhat. And hopefully, no, sa mga utod naton dira, especially may mga plano dira nga mag-obraman sa paryo sini nga mga no, palihog lang gid. Hindi nyo na inapagdayunan, no? Kay nga hindi gid kamo pagdulugan sang inyo sini nga mga Ilonggo Caps, pag lagson gid kamo kag ipanglupot gid kamo sa sunod sa prisuan. Yes. Aton sini yung Provincial Director no Police Colonel Ronaldo Palomo ang wala gid nagatolerar no sa sining mga individual nga nagahimo sa magahimo sa mga kalalatan diri sa aton sining probinsya.
Kaga sa sinima no nga aton sining ginapsalamatan naton sir nung suporta sa aton sining komunidad. O timuman sa pagpadangat sa impormasyon no sa inyo nga mga locaps. O sa aton sining mga municipal police station is dako na nga bulig no agod nga mga matigayon nga madakpan ining mga individual. By the way, partner, ipalagas ko lang, no? Kay ang aton sining Project Hakos, no? Upon hatagan atensyon ng mga kabataan aton likdan kag suportahan. Yes. No, tentatively pagpatigayon naton ini sa bulan sang Oktubre dira sa siyudad sang Pasig. Wow. No, by the way, ang Project Hakos ni is the provincial program ni sa sang aton dira nga First Lady, no, sang IPPO, no, si Ma'am Lynn Grace Galas Palomo. Yes. No, kag ginapasalamatan gid naton partner ang aton diri nga mga kaupdanan nga nagapatigayon sang Project Hakos. No, especially ang aton dira nga mga partner from WB Issue Hospital. Yes. No, ang aton dira nga PSW dira sa provincial capital, no? Yes. Ang aton yung partner from Life Extension Philippines, no? Ang More Power Iloilo. Yes. Ang partner naton sa nga Pabia o Robinsons Pabia, Yes. no? Ang RLS Crescent Builders Corporation. Oo. Kapapod man dara ang Lions Club, gag Golden Salakot Eagles, Western Visayas, Northern Iloilo. Nagsubong man ang Officers Ladies Club, no? Nga ginapukunahan sang ila sining President, Dr. Jeanette Sinyeres, kag of course, upon man ang ila sining OLC Advisor, Ma'am Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Sa aton nga pag-PTD nga ginapangunahan gida sa aton nga chairman, no, at the same time ang kuraparuko sa Banwa sang Ahoy, no, si Reverend Father Ricardo Inigo Jr. Oo. Kada mga madugang sa aton sining mga partnered or mga sponsor man naton sa Sor Optimist International Iloilo. Sila pasalamatan gid naton ang mainit man nga suporta sang aton nagkalain-lain nga mga local chief executive. Oo. No, sa una naton nga batch dito sa Banwa sang Ahoy baw todo suporta gid, no. Yes. Ang aton dito nga pinalangga sini nga alkalde, si Mayor Pilo Ganson, kag dito man sa Banwa sang Ahoy, no, todo suporta man ang aton dito nga alkalde, no, si Mayor Jet Rojas. Yes. kag no ang ato naman dira sa siyudad sang Pasig nagatagid sang full support, no, mainit nga suporta ang aton dira nga alkalde si Mayor Stephen Palmares. Yes. So kilitanay kita no sa sining palaboton sining paglunsar sang Project Hakos dira naman sa 4th District, no, dira sa siyudad sang Pasig. Thank you so much gino sa inyo sining pagupod sa aton sining programa diri sa Ilocaps on Air. Kag siyempre makita nyo man sa aton sining mga official Facebook pages diri sa Iloilo Police Provincial Office, man sa Santa Barbara Ugyon page. Kag padayon nato no nga suportahan na painagi sa pag-share dra kag sa pag invite sa inyo sining mga friends agud nga follow ang aton sining mga official Facebook pages. Once again, nagapasalamat kita sa local government unit sang Santa Barbara. Support man sa management and staff no sang Radyo Ugyon DYS 106.7 FM. Especially sa aton nga station manager kay Sir Boboy Sukaldito. Yes. Opo ninyo sa subong ganor kilitanay naman kita next week, ano, kadasig lang sang inura sabi. So kilitanay kita naman same time, same station, last gist of 11 sang aga. Kaupo ninyo sa subong aga ang inyong mga Ilocap. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Sundan nyo lang, no, ang ibang bagay natin nga mga programa online, no, especially ang Kape at Balita every day, no. Every 11 to 12 noon, no, Yes. nga mga programa dira. Sa liwat, ako ang inyo alagad, ini ang inyo Ilonggo Cap, Police Major Rolando Aranyo. Inyo Masaligan. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air!